Serbisyo Publiko. Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, Western Visayas wala nakarecord sa bago nga kaso sa COVID-19. Klarifikasyon gikan sa DOTR ginapangayo para sa liwat nga pagbalik sang biyahe sa mga barko kag eroplano. Sa balita nasyonal, obligasyon sa pagpanagtag sang SAP gintugyan sa kapulisan kag militar. Pagpaisol sang klase ginaduso sang isa ka kongresista. Sa balita international, China naghatag sa isa ka minuto nga kalinong para sa mga nagkalamatay sa COVID-19. Sa balita sa sports, NBA guidelines sa pagbalik sang hampang ginapaabot nga ipagawa na. Balita entertainment, kanta ni Kim Chu naglambot na sa masobra 10 million views sa sulod sang isa ka adlaw. Samtang sa balita espesyal aton pag-istoryahan ang mga tips para mangin interesado sa arts ang mga kabataan. Maayong aga Bacolod, maayong aga Binugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Mayo 22, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Duran. Sa ato na balita sa lakat sang panahon. Ang frontal system sa Gyapon ang nag-afekto sa extreme northern Luzon. Ang Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro maka-eksperyensya naman sa magalumon nga kalangitan nga may lulapta nga pag-ulan bangod sang localized thunderstorm. Ang kasarangan tubtub makanay nga huyop sang hangin gikan sa nasidlangan mangin variable ini sa Visayas. Samtang ang gikan sa nabagat na nasidlangan padulong sa nabagat nan ang magaluntad naman sa Palawan kag Occidental Mindoro kag may kasarangan tubtub makanay nga pagdapya sang balod. Sa syudad sang Bacolod ang minimum nga temperatura mabatyagan sa 26 degrees Celsius samtang ang pinakamainit nga temperatura mabatyagan sa 34 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba.
kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:10. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa atong mga balita lokal, kagangini nga COVID-19 news updates ang inadulong man sa inyo sa Grace Pharmacy. Wala sang bago nga na-record nga COVID-19 case sa Western Visayas kahapon nga adlaw Mayo 21. Base sa DOH Western Visayas Center for Health Development Bulletin No. 56, nga ginpagwa kahapon nga adlaw Mayo 21, negatibo sa virus ang 262 ka lab results nga pinakaulihi nga nagwa. Sunod sa DOH-6, nadugangan naman sang 3 naka-recover sa COVID-19 sa Western Visayas, nga ginalakipan sang 3 kababae sa Arevalo, Iloilo City. Sa kabuusan, 22 ang aktibo nga kaso sa Region 6, 73 ang naka-recover, kag 10 ang napatay. Ang ino nga COVID-19 news update ang indulong sa inyo sa Grace Pharmacy. Stay safe, Bacolod kag Negros, kaya tani. Nagapangayo sa klarifikasyon si Bacolod City Mayor Evilio Lunardia sa Department of Transportation angot sa liwat nga pagbukas ng sea kag air travel pagkatapos ka magtakop ang GCQ sa Mayo 31. Si Lunardia ang nagpadala sang sulat kay Transportation Secretary Arthur Tugade nga nagapangabay sang video conference upod si Governor Eugenio Jose Lacson. Nagapamangkot ang alkalde kay Tugade kun bala magabukas na ang Bacolod Silay Airports and commercial flights kumalin Manila, Clark, Cebu, kag Mindanao, anuman ang risk status o kung quarantine categories ang sining mga lugar. Suno kay Lunardia ang desisyon ni Tugade ang mayara sang direkta nga impact sa Bacolod kag Negros Occidental angot sa kampanya kontra COVID-19. Para sa alkalde, hindi siniluyag nga magbalik na ang sea kag air travel pagkatapos ang Mayo 31 anuman ang mangin quarantine categories ang syudad kag probinsya kasunod nga may mga nag-abot nga OFWs nga sa ulihin nagpositibo sa COVID-19. Samtang nag-abot naman sa Bradco Port kagabi, Mayo 21 ang 25 ka mga returning OFWs nga nalakipan sang siyam ka mga nagranse kag 16 ka mga Bacolod noon matapos nga na-stranded sa Metro Manila. Sunod kay Councilor Israel Salanga, chairman sang Action Team on Returning OFWs, katulad sang ginhimo sang syudad sa manauna nga nakaabot sa Bacolod nga mga OFWs, ini nga mga individual ang liwat nga ipaydalon sa mandatory quarantine kag RT-PCR test antes man tugutan nga makapauli sa ilatag sa ka mga pulian. Ginpasiguro man sini nga preparado ng lugar nga pamtangan sini nga mga OFW bilang quarantine facility paagi man sa bulig sang Overseas Workers Welfare Administration o kun OWA. Nag-abot na sa syudad sang Bacolod ang 38 ka mga returning residents nga na-stranded sa Palawan kahapon adlaw Mayo 21. Ang mga returning residents ang ipaydalom sa 14-day mandatory quarantine kag natala ng ipaydalom sa COVID-19 test. Nagpatigan man sa disinfection mga personnel sa City Disaster Risk Reduction Management Office sa mga bagake kag bus nga ginsakyan sa mga returning residents. Suno kay Executive Assistant kag CDRRMO Cluster Head Joe Marie Vargas ining operasyon o kontrabaho sang iya talatapan ang ginapatigayan sa tion nga mayara sang nagapauli nga mga OFWs kag stranded nga mga Bacolod noon gikan sa nagkalain-lain nga mga lugar sa palibot sang pungsod. Dugang pa ni Vargas antes nag-abot ang returning residents na prepara na sang syudad sa ang isa ka pampublikong eskwelahan nga gamiton bilang quarantine facility pagiman sa koordinasyon ni Councilor Cindy Rojas nga mga chairman sa Action Team on Non-Overseas Filipino Workers Returning Residents o kon ATNOR.
Nagapati naman si Vice Mayor Elcid Familyaran, chairman sang Bacolod City Interagency Task Force nga magatuga lamang sang hindi mayong epekto sa publiko. Ang magatuhay nga palayag sang pila ka mga matagas nga opisyal sa gobyerno nasyonal angon sa nagapadayon nga krisis sa COVID-19. Ini ang reaksyon ni Familyaran kasunod sang nagasalangisag nga statement na DOH Secretary Francisco Duque III kag Executive Secretary Salvador Mijaldea angon sa issue sang second wave nga epekto sa among pandemic. Duwa pa ni Familyaran, iningasahe sa sitwasyon ang magatuga lamang sang confusion kapag kadula sa pagsalig sang publiko batok sa among mga opisyal sa palaabuton. Suno pa kay Familyaran, dapat kuntani nga ang tiglikom sang DOH amo amay otoridad sa paghimo sang opisyal nga palayag angot sa mga developments sang COVID-19 apang bisan siya ang hindi man kumbinsido angot sa statement ni Duque nga wala pa sang balasyan kung pamatuod ng isa ka asymptomatic ka persona ang mahimo nga magapanglaton sa among balatian sa komunidad. Nagalao man ang Vice Alcalde nga kuntani maresolbar sang national government ning issue sang mas temprano. Nagumpisa na sa pagpanagtag sang third wave sang food packs ang lokal nga panguluhan sa syudad sang Bacolod para sa mga residente nga natumod bilang benepisyaryo sa among nga programa. Sunod kay Bacolod City DSSD Head Pasita Tero, base sa schedule nga ilagindihon unagin nahatagan sang ayuda ang mga numbered barangays kahapon nga adlaw Mayo 21 samtang gintala na ang mga dalagko nga barangay subong nga adlaw Mayo 22. Dugang panitero, diskwalipikado sa mga programa ang mga residente nga nakabaton sang bulig pinansyal pagi sa Social Amelioration Program, lakip na ang mga 4-piece beneficiaries. Ginklaro man sini nga mga opisyales na sang tagsa ka mga barangay ang ilang gintugyanan para sa paghimo sa nagakaigo nga listahan. Sinabaluan nga ang wave kag ang ng third wave kag ang tagsa ka mga beneficiaryo ang magabaton sang tag 7 ka kilo sang bugas kag mga dilatas samtang hindi naman tanan ang makabaton sang noodles bangod sa kakulang sang supply. Now is the time, no? Ang mga wala gid nakabaton sang sap kag hindi man 4-piece, no? Now is the time to go to your barangay hall. Present yourself nga eligible gid ka mo makabaton bisan full pack lang, no? At least makadako nga bulig ni sa inyo kag makasustener sa mga tiyempo nga hindi pa kamo makaubra. Kabahin sang pahayag ni DSSD Head Pasita Tero. Ginpanawagan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa publiko nga likawan ang pamulitika kag tutukan kung paano makabulig para matap na ang krisis ng COVID-19 pandemic. Suno kay Lacson, iya ginasuportahan ang unang kapalayag ni Vice Gobernador Jeffrey Ferrer nga hindi subong ang tion para hambalan ang politika bago nagaproblema pa ang probinsya sa epekto sa coronavirus disease. Duwa pa ni Lacson, nangin issue lamang ang magkatuhay nga quarantine mode sa nga ginimplementar sa probinsya ang General Community Quarantine samtang Enhanced Community Quarantine naman sa Bacolod. Sunod sa gobernador, ini nga issue ang malasig man nga na-resolvar sa ginpatuma na ang GCQ sa syudad kag bugos nga probinsya. Una din nagwa ang balita angot sa ginaligar, plano nga pagsaylo ni Ferrer sang rehistrasyon sa syudad sang Bacolod. Apang ginklaro sang Vice Gobernador nga ang report ang ginpalapta lamang sa mga tao nga nagdisgusto sa kakulang sang kooperasyon sang Bacolod kag Negros Occidental angot sa COVID-19 crisis. I agree with the governor that it's too early to talk about politics. No? I think that's what he said. Let's focus ourselves on the pandemic and not talk about politics. No? As to the cooperation, I think the issue was when we were on different quarantine mode. No? Bacolod was ECQ, we were GCQ. Ang kabahin sa pahayag ni Governor Bong Lacson. Gin-turnover ni Negros Occidental Governor Bong Lacson kahapon nga adlaw ang disinfecting supplies kag equipment para sa law and order group nga ginakalakipan sa Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Philippine Army kag Philippine Coast Guard. Pila sa mga ini among backpack sprayers kag infrared thermometers nga gamiton sa operasyon sa nagkalain-lain nga local government units agud matap na ang paglaton sa COVID-19 pandemic. Nagsaksi man sa turnover si Provincial Disaster Risk Reduction Management Office Head Dr. Zephyr Gerhard Kaelian sa Provincial Administration Center sa syudad sang Bacolod. Sa kanapusan nga bahin sa aton balita lokal, ginamando naman ni Presidential Task Force on Media Security Executive Director Joel Igco
sa Philippine National Police kag National Bureau of Investigation agents nga nagaimbestigar sa kaso nga pagpatay sa broadcaster nga si Rex Cornelio Pepino sa Dumaguete City sa naligid nga Mayo 5 nga sundon ang tanan nga ebidensya kun diin ni padulong kag pasakaan sang kaso ang magaupang sang ila sini nga investigasyon. Sa isa ka video conference sa Miyerkules nga adlaw, si PNP Dumaguete City Chief Police Lieutenant Colonel Wilfredo Alarcon Jr. kag NBI Agent in Charge Attorney Jose Ernie Monsato nag-report sa mga major breakthroughs sa ila sining investigasyon. Lakip na ang pagkilala sa ginaligar auto nga gingamit nga nagsunod sa biktima. Tugtog nga ini siya ang ginpatay sang kagsubo man pila ka mga persons of interest. Sa among meeting, ginapahayag man sa mga investigador nga may mabakod na sila nga mga lead sa kung sino ang sa likod sang pagpatay kay Pepino. Ang kailabtanan sang pila ka mga lokal nga opisyal sang gobyerno kag personnel ang hindi man malayo. Pagkatapos nga mga investigador ang nakakita nga ang isa kasalakyan na rehistro ini sa talatapan sang Negros Oriental Provincial Government. Ang mga investigador ang nagatanaw man sa misteryoso nga pagkapatay ni PO akon sa isa ka PO1 nga ginangot ini sa among kaso nga murder. Ang PO1 ang ginlutang ini kag ginpatay sang wala makilala nga mga motorcycle riding nga mga gunmen sa naligid nga Mayo 12 antes ang mga pulis makaservice ang search warrant sa iya sini nga puloy-an. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:20. Kag para naman sa complete management sa iyong mga liver detox, mag-DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaya ng DTX 500 ang may detoxifying compound nga managatinlo sa atong dugo kagatay. Ini man na mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag-DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang pwede gid mabakal online kag pwede man i-deliver sa inyo puloy-an pinaagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag sa ato naman nga mga ka-action bra para likaw kita sining mga respiratory diseases pareho sang ubo, sipon, trangkaso, kaghilanat nga ti amuni ang ginasiling nila nga pila sa mga simptomas sa COVID-19. Likawan naton ina nga klase sa mga balatian. Kinahanglan na manggaranon sa vitamin C ang aton nga lawas. Kag para dira ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea ang napamatud-an nga manggaran ni sa vitamin C natural nga organic, wala sa nga preservative kag himo sa pure mangosteen. May B-complex pa ni siya. Ang B1 para sa aton sininga nerve, para sa reflexes naton. Ang B6 para ini sa maayong absorption sang sustansya, o para ini sa pagpabakod sang aton nga baga, para nga likaw kita sa ubo. Ka ang B12 para ini sa maayong absorption sang sustansya nga nagahalin sa pagkaon nga aton nga ginakaon. Kagabalo bala kamo mga kaksyon ining Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, may international award na ini siya sa Estados Unidos. Gintagaan na siya 5 ka tuig nga expiration period sang Estados Unidos, sang FDA sa Estados Unidos. Kaya gina-export na siya mo, no? Gina-export na ining Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Sa liwat, manggaranon ini sa vitamin C. Natural ka organic, wala sang preservative, kag himo sa pure mangosteen. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, mabakal naton sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, kag iban pang mga butika, malapit lang sa inyo lugar. Obligasyon sa pagpanagdag sang sahap, gintugyan na sa kapulisan kag militar. Samtang pagpaisol sang klase, ginduso sa isa ka kongresista. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company. Stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo natin at Easy Rock.
Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig pag-uubo at babahing, iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad, ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig pag-uubo at babahing, iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad, ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong, kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalawan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:28, detalye na sang mga balita nasyonal. Hindi na pag-i-download sang Duterte administration ang mga aid funds sa mga local government units sa Bailo. Makik-angot sila sa State Security Forces nga mo ang mga paragtag sa ikadwa nga tranche sang ayuda sa mapektado sang COVID-19. Sunod kay Social Welfare Secretary Rolando Bautista, ang state agencies ang nagapakik-angot sa karon sa AFP kag PNP. Agud siguruhon nga ang cash aid ang malambot sa mga nabukid kag isolated nga mga lugar. Madumduman una gin-download sang gobyerno nasyonal sa mga LGUs ang first tranche sang cash o kon cash aid para ibulig sa mapigado nga pamilya kag madamo sang reklamo angot sa sala nga paggamit kag madugay nga pagpanagtag sang ayuda.
Naibaluan ginpahayag ni Interior Secretary Eduardo Anyo nga 97% na nga natapos ang SAP distribution sa first tranche sa reyon sang Ilocos, Bicol, Soc-Sargent kag Caraga Region. Sa karon naglambot naman sa 183 ka mga barangay officials ang inaimbestigahan sang PNP Criminal Investigation and Detection Group, samtang 48 naman ka mga alkalde ang ginapangayuan sang pagpatag kun nga wala sila nakalambot sa deadline sang tagtaganay sang ayuda. Nagapangatubang sa criminal complaints ang 42 ka mga barangay officials bangod sa ginalegar irregularidad sa pagpanagtag sang ayuda sa idalom sang Social Amelioration Program o SAP. Suno kay DILG spokesman Undersecretary Jonathan Malaya, ang mga barangay officials ang nagbulsa sa SAP o kung nagpangayo sang porsyento sa benepisyaryo. Suno kay Malaya, pasakaan man sang kaso administratibo ang mga ginakusar nga barangay officials. Ang kaso ang yara na karon sa piskalya. Una nga ginatugyanan sang DILG ang PNP-CIDG nga magpatigan sang case build-up operations batok sa mga korap nga mga local officials. Ang DILG ang nagpangayo man sang bulig sa NBI para tutukan ang irregularidad sa SAP. Padayon nga nagapangabay ang DILG sa publiko nga i-report ang korupsyon nga aktibidad sa ila mga lugar. Ginadoso naman sa isa ka kongresista ang pagpostpone o pagpaisol sang klase halin sa preschool pagkadto college sa pungsod. Tubtob nga mayara na sang bakuna batok sa COVID-19. Si Deputy Speaker Aurelio Gonzales Jr. ang nag-file sang House Resolution number 876 nga nagapanawagan sa education agencies kag sa IATF nga punggan ang physical opening sang klase kag dumilian ang face-to-face nga klase sa tanan nga pribado kag pampubliko nga bulutuan. Ang mga ahensya sa ang ginalakipan sang Department of Education, Commission on Higher Education kag Technical Education and Skills Development Authority. Ang resolusyon na nagamando sa gobyerno ay suspend ang pagpatuman sa DepEd Order No. 7-2020 o kunang Calendar of Activities para sa masunod nga school year, lagip na ang pagbukas ng klase sa Agosto 24. Ginpaatag ni Gonzales sa pihak na nagrekomendar ang education agencies ang alternatibo sa physical classes, iya ginalantaw nga hindi ini posible sa mga probinsya nga hindi marami ang signal. Una ang ipahag sang DepEd nga mga estudyante kag manunudo ang hindi required nga magpatigayon sang physical classes, ilabi na sa mga high-risk areas, kag limitahan naman sa 20 lamang ka estudyante kung magpatigayon sang face-to-face nga klase. Ginpahayag ni Commission on Higher Education o CHED Commissioner Prospero de Vera nga madamo sa mga state universities and colleges o SUCs nga maga-waive sang entrance examinations para sa mga bagong estudyante bangod sa COVID-19 pandemic. Sa Senate hearing, ginpahayag ni De Vera nga madamo sa mga eskwelahan nga ginabase na lamang ang admission sa grado sa mga estudyante kag sa kurso nga luyag nila kuhaon. Suno kay De Vera, mayara man sa eskwelahan nga nagatanyag sang online test kag physical test kung pagkuha sa mga estudyante by batch kag dalon sa eskwelahan para i-test. Ginapathag ni De Vera ang set up ang magadepende sa health situation sang naglain-lain nga lugar sa pungsod. Ginapangabay man sang CHED ang higher education institutions nga konsiderar ang flexible learning sa kunang pag-usar sang digital kag non-digital mediums kasunod nga hindi tanan nga estudyante ang may access sa internet. Sa ibang panaton nga balita nasyonal, naglambot na sa 3,000 ang kadamuon sa mga pasyente nga naka-recover sa COVID-19 matapos nag-ayo ang bag-o karon nga 68 ka mga pasyente. Sa pinakauli nga datos sa ipagawa sang DOH, 846 na ang death toll sa Pilipinas kag 4 ang bag-ulang mga napatay. Kag ini ang pinakanubo nga kadamuon sa napatay umpisa Mayo 3. Na record sa DOH ang 213 kabago nga COVID-19 cases, 98 ang gikan sa Metro Manila, 98 ang gikan sa Region 7 kag ang 17 ang gikan sa iban nga lugar sa pungsod. Sunod sa DOH, 1,739 ka mga tao ang napaidalom na sa COVID-19 test. Nagdangat naman sa 31 ang accredited nga laboratorio sa pungsod nga makapatigayon sang COVID-19 RT-PCR test. Gin-correct naman sa Department of Health at DOH ang datos angot sa mga health workers nga napatay bangod sa COVID-19. Sunod kay Dr. Beverly Ho, Director sa Promotion and Communication Service ng DOH, 31 napatay nga health workers sa pungsod kag hindi 35 sa unang report. Ginklaro ni Ho ang duha nga napatay ang non-healthcare workers kag ang duha hindi na aktibo. Sa kabugusan may 2,330 ka COVID-19 cases sa mga health workers, lakip na
ang 15 ka mga bag-o samtang 1,049 naman ang naka-recover. Ini ang ginalakipan sang 660 ka mga doktor, 850 ka mga nurses, 144 ka nursing assistant, 86 ka medical technologist kag 42 ka radiologic technologist. May 291 naman nga non-medical staff ang apektado man sa COVID-19. Masobra isa kagatos ka mga convicted o kung nasentensya na nga mga preso ang natagan sang parole samtang may ginatos man nga ginaproseso pa matapos ginakonsiderar nga posible eligible nga mahilway karon nga may COVID-19 crisis. Sunod kay Justice Undersecretary Mark Pirete, base sa report sang Board of Pardons and Parole, 117 ka mga preso ang natagan na sang parole samtang 424 ang posible eligible man nga makagwa apang naghulat pa sang clearance sa NBI. Duha pa ni Pirete, ang mga mahilway nga preso ang magapaydalom sang quarantine sa isa ka pasilidad. Ginaprubahan na ni Justice Secretary Menardo Guevara nga ibanan ang mga documentary requirement para sa mag-apply sa parole kag executive clemency kasunod sa panawagan sa mga maedad na kag nagamasakit nga mga preso. Wala naman nalakip sa simplified rules ang mga convicted prisoners nga nakahimo sang heinous crimes o kung kaso angot sa droga o kung ginakabig nga high risk sang Bureau of Corrections. Wala gina-require sang gobyerno nga ang mga magabalik sa trabaho ang kinahanglan nga magpaidalom sa COVID-19 test. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang mga LGUs kag pribado nga mga kompanya ang hindi maka-require sa mga empleyado nga magbayad sa virus testing para makabalik sa ilang obra kag dapat ini ang voluntaryo. Ginabiabi naman sang palasyo ang inisyatibo sa mga employers nga ipaidalom ang ilang mga empleyado sa COVID-19 test usar ang rapid test o kon RT-PCR test. Una ginpahayag ni Trade Secretary Ramon Lopez nga ang mga suspect COVID-19 cases nga magabalik sa trabaho ang mula ang gina-require nga magpaidalom sa medical test base man sa guidelines ng Department of Health. Sa duga pa naton nga balita nasyonal, wala pa nakasalbar si Police Major General Debold Sinas bisan nga nagpalayag si Presidente Rodrigo Duterte nga hindi ini pagpahalinon sa pwesto bangod sa kinalagar paglapas sa quarantine protocol. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, si Sinas ang magpakatubang sa gyapon sang kaso kriminal sa pagpatigayon sang Manyanita sang Mayo 8 para sa isning kaadlawan. Duha pa ni Roque ang kaso kriminal ang ginfile sa fiscal kag may patigayonon nga preliminary investigation. Ginpaatag ni Roque, kinahanglan ang clearance sa Malacanang antes ma-file ang kaso administratibo bato kay Sinas kag iban pang opisyal sang pulis nga nagtambong sa amo nga kahiwatan. Ginpahayag sang social weather stations kan SWS nga halos nagdoble ang kadamuon sa mga pamilya nga Pinoy nga naka-eksperyensya sang gutom. Base sa COVID-19 mobile phone survey sang SWS, naglambot sa 16.7% o kon kabaylo nga 4.2 milyones ka pamilya naka-eksperyensya sang involuntary hunger bangod sa kulang sang pagkaon. Dako ang gintaas ni kumpara sa record nga 8.8% o kon 2.1 milyones ka mga pamilya sa atong Disyembre 2019. Sa amo nga hunger rate 13.9% sini o kon 3.5 milyones ka pamilya ang naka-eksperyensya sa moderate hunger, samtang 2.8% naman ang severe hunger. Nagwa man sa survey nga 99% o kung halos tanan nga pamilya nakabaton sang bulig gikan sa gobyerno, umpisa sang nagluntad ang COVID-19 crisis. Ginpatiga ng SWS survey sang Mayo o kung SWS May 2020 COVID-19 mobile phone survey, gamit ang mobile phone kag computer, pinagi sa telephone interviewing sa 4,000 ka working age Filipinos sa bugos nga Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:37. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon, nabulayan kabala sa pagpamuhin, delikado gid ina. Bangod posible tapikan ikaw sa balatian nga colon cancer. Gani iya rin ang solusyon Super Fiber, ang pinakapektibo nga panilo sa aton colon, kag pangontra sa problema sa constipation o kunang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan ang colon, pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw, sang Super Fiber. Super Fiber and other quality products ng Life Extension Philippines. Super Fiber para sa mas epektibong resulta ay kombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Kag sa ato naman nga mga nagagamit bala sang CL777, siguro doon gid naton mga ka-aksyon nga aton mabakal.
original nga CL-77. Man may ara yang ginalibod balati ang original nga CL-77 wala niya ginalibod. Kag ang iyas di nga suludlan 375 ml nga suludlan. Hindi ta na iyas ang inablang 500 ml balang mineral water nga suludlan. Kag inang isang botilya bala ang lapad nga botilya hindi na siya original nga CL-77. Kung isa ay ng 500 ml na nga kuan nga suludlan sa mineral water, ginasulatan nila kaginabutangan 375 ml tindi na iya, no? 375 ml gidya nga suludlan ang aton nga pangitaon. Ang original nga CL-77 mabakal naton ini sa mga butika malapit lang sa inyo nga lugar. Amo na nga ginasunod ini may nagabaligya nga 77 nga CL-77 man kay man ang original nga CL-77 gindugangan ni saya sang iban pa nga ingrediente pareho sang 26 mg sang vitamin C para nga mas baskog pagid ang iyas ni benepisyo sa aton nga ikaw lawas. So siguro naton hindi kinahanglan mabakal kita sang original nga CL-77 kaysa original nga CL-77 laging panalo. Ang mga balita international, sports, balita espesyal, igadulo natin sa inyo sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Agapas yung banwa mabugaw nga hangin nagadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo bakulog man sa gihapon padayon Aksyon radyo bakulog saludo sa imo padayon Aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon Aksyon radyo Morning edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:41. Kag sa ato naman nga balita international nagpatigayon sa isa ka minuto nga kalinong ang mga matag-as nga opisyal sang China para sa mga biktima kag nagkalamatay matapos ma-infect sang coronavirus disease 2019 ug COVID-19. Ginpatigan ini sa pinakauna nga sesyon sang Chinese People's Political Consultative Conference. Aga mga pagsinapol ang delay sa 2 ka bulan bangod sa coronavirus pandemic. Ginpangunahan ini ni China's President Xi Jinping ang mga pagsinapol. Hindi man malikawan sa opisyal nga nagtambong sa pagsinapol nga pakamalauton ang US bangod nga daw sila ang ginabasol sa paglaptas ng amo nga virus. Sa balita naman sa patag sa pagnegosyo, pila ka mga malls karon ang panubo sa ilas ning renta. Samtang ang mga shops padayon gyapon nga nagapaninguha pa para makakita sang income sa pagnubo man sang kadamuon sang tawo nga nagkadto sa mga malls. Ang kadamuon sa mga nagkadto sa malls karon nagnubo ini sang halos 1/4 lang sa usual rate samtang ang pumuluyo padayon nga may mga restrictions sa mga lugar sa idalom sang modified enhanced community quarantine. Ginpahayag ni Trade Secretary Ramon Lopez nga pila ka mga malls ang nag-waive sang ilas ning renta apang ginasukot ang ilang mga tenants sang 50% sang gross sales. Nagpahayag naman si Senate Majority Leader Juan Miguel Zubire nga kung mahimo iapilar sa mga nagarenta nga hindi na 50% ang sang gross sales ang sukton sa ila kag kung pwede mapanubuan ni.
Si Finance Secretary Carlos Dominguez ang damlag pa nagpahag naman sa mga senador ng gobyerno ang naghatag sang zero to low interest loan sa pila ka mga sektor agud nga mapadayon ang mga negosyo kag hindi mag-file sa bankruptcy sa panahon sang global crisis. Sa aton sini nga foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 50 pesos kag 62 sentimos. Ang Singapore dollar 35 pesos kag 72 sentimos, samtang ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos kag 53 sentimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy, ang kanta to bala ni Kim Chu nga bawal lumabas Action Boy. Nag-trending gid kag napuslan niya gid Action Boy. Kay man subong sobra na 10 million views. Sa sulod lang to sa isa ka adlaw ha, tapos ito gin-release. Di subong gasaka pag niya gasaka. Sa 10 million nga nagtalanaw, dadaway pa kuya ba na dala? Huwag ka nadala sa 10 million. Dumagi para at least lantaw ka ron. Huwag ko na madala pa, kaya huwag ko nakakita mo. Wala ka pa. Siya kakanta gidya. Siya gid ya kakanta. Kay kabahay nito ato balang pahayag ito bala sa kabalo ka natong sa classroom may batas, bawal lumabas manambal ya. Tiambalya nga sa iyang social media account, ginpahayag niya sa Instagram niya Action Boy. Hambay may nami kuno nga natuga man balahaw or naging resulta ang nga kaayo ang pag saya pagbash. Syempre na kwartahan niya Action Boy. Every views na daan niya. Ano na ya, samtang ga-increase dako na makuha mo Action Boy. So mo gito. Sino nabayad na simo? Ang YouTube. Okay. YouTube. Kaya may nagpa-advertise the Action Boy mong. Kaya ang advertisement na sila na ang gabayad sa YouTube. Ang YouTube bayad simo. Correct? Okay. Very good, very good. Yes. Amo na umpisahin na paghimo sa... Sano ka pa yung mga trending man? Sano ka pa yung mga controversial? Talikayuhan lang nga trending. Kinanglan mga controversial ka man. Gusto mo i-post atong... Ang Action Boy. Ang ako niya, bikini. Bikini, pero ara sa diin man. Desierto. Bikining pula. Bikini pula. Kalain naman ang title. Kalain. Hindi ang ngayon. Bikining itim man niya. Yung mga bikining pula. Nga man. Pag i-post na itong bikining green mo bala? Green man? Green. Doon ako nakita. Nancy Lingko gid. So, our Action Boy, hambal niya, ang ato ko nung challenge, ang mga pang-bash bla si Action Boy, nagatag ko sa iya sang kabakon. Kag hambal Action Boy ha, gin-announce niya pa, nga ang ining kanta niya, ipagawa niya sa mga digital platform, kangay sang Spotify, batian siya dra, iTunes, Amazon, Apple Music, kag iban pa. Kaya, diba? So, at least, damo ka choices. May Spotify ka, wala? Wala ka Spotify? Facebook lang gid na, no ka pigaw na gini, wala ka man Instagram. Dapat wala subong bala Action Boy, ma-start ka na kadto gamat-amat ka daan famous. Balita sa sports. Ginahulat na naman sa mga teams ng NBA ay pagwa nga guidelines ang liga para sila makasugod na nga mag-training. Ginalauman sa masunod nga mga inadlaw, mapagwa na ni NBA Commissioner Adam Silver ang pila ka mga guidelines para sa amat-amat nga pagbalik sang mga hampang. Pila sa may ang 2-week recall sa mga players, sa rin paidalom sa quarantine ang mga players kung mag-abot na sa ilas ni nga lokasyon. Pagasundan ini sang isa tubtub 2 ka semana nga individual workout sa ilas ni nga practice facility kag tubtub 3 ka semana nga training camp. Pagkatapos ni plansahon na sang NBA kag Players Union ang iban pa nga detalye. Nagapati ang mga teams nga magasugot na si NBA Commissioner Adam Silver sang pagbalik sang hampang sa katapusan sang Hulyo. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action Boy! Kag sa aton mga ka-action. Thanks God, it's Friday. Yes! So, May 22 na Action Boy. Dali na lang pila lang ka-days. June na, no? Oo. So, sa June, amat-amat na ang mga teachers. Kung madayon, gid man to ang klase sa August 24, Action Boy. Pero iban gani, may nagaduso sa mga local officials, mga congressmen naton. Ngayon, hindi lang na pagdayon, in klase sini nga tuig. Gani, man. Isa ka tuig, ganay na wala klase, daso na lang takon makakita na sang vaccine. Ako ganyan, may suggestion ko na mo. Ano, suggestion? Sa mga elementary lang ka high school, ha? Nga, kung hindi ka man magklase, subong, dasun tuig, ipasakao na sila isa 1 grade higher, bla? But sila ngon, kung mga grade 5 ka subong, kung di wala klase, dasun abit tuig na lang klase, mag grade 6 ka na.
amo na. Hindi na matras. Abot kong pwede na. Hindi na matrasan lang mga estudyante. Kaya sabi 5 anyos ka na kapag-graduate sa college. College na. Usually ka graduate college, mga tagano Sa una ha, sa wala pa sa... 20, 21. Oo, graduate na college. Sa wala pa sa mga dugangan pa nga daan sang K-12. K-12. Si Aksyon din, 20 pa na graduate na eh. Oo. Di ba? Oo. Ako 21. Ate, amak mo may... May insert kita ko 21. Ate, amak mo nga may K-12. Kung i-delay, may lang kayo, wala kami abtan na. Gani, wala kami abtan. Wala kami tani subong sa Action Radyo. Correct. Anak pa kamo tani, baka-baka. Gante, sis, pa kami guro subong Action Boy. Kung na dugangan, pag isa ka tuwing nga ma-delay, pag pila na edad sa estudyante ka mag-graduate man? Kung nakuya sa kaon, sa kaan na sila sa kung grade 5 grade 6 na sila. Tani, ikaw na si Briones. Ano ginagawa pa sa kaon mo? Pero sa high school lang kag-elementary. Hindi, sa college. Sa college, lain na yung storya. Lain na yung storya sa college. High school lang kag-elementary, di ba? Sige. Di ba nga, wala man nadaga-eskwilhan na mga... I-suggest na kay Suggest na kay Leonor. DepEd Secretary. Suggest kay Leonor, tupad balay niya lang ba? Amon ko na yan mo, parang hindi na matrasar ang mga estudyante. Correct, Action Boy. Agree. Bo, makorek-korek mo. Laing kiligan, tadi ka rin. Tawagan na ka sa DepEd. Ano ka mo nyo yan? Ano ka mga duwa? Ako lang na kayo, tigulang na lang. Amo na niya. Depende kung sundo nila. Correct? Kaya kung tigulang ng mga kabataan baka mag-graduate. Gani. Actually, kaya apektado ka man ako kami estudyante kang daan. Hindi pero college ito yan. Ako hindi naman kay college naman Pero ang iban lang na-delayed na tangadaan, 2 ka tuig sa kuan sa ano K-12. Te kung pa atrason isa pag katuig nga wala klase, isa pag ito. Po 3 ka tuig ang natrasan mo pag-graduate. True. Sige. Ang tibay, ilang daan na yan. Ilang taon tara na kung ano ang mangin gid nila Action Boy. Final decision. Correct? Tiyan mo gani. Damo may gakuan. Pwede man kuno nga ang dason ang grade 5, mag-grade 6 na lang dason. Gag-agree sila simo. Imo na guro mga kausa. Mga na guro, mga boyatics. Di ba may mga idenatics? So, imo yung boyatics. Ang iba niya, hindi gusto wala klase kay ting balon. Kalain. So, piliwan pa nila nga may klase na lang gadya para mapasang banan. Correct. So, ato na nga balita special sa Action Boy. Ari may angot man sa mga bata Action Boy kay subong wala sang klase Action Boy pahuway subong kag may pandemic namong sa mga kabataan ara lang gid sa pulian kini mas sila pwede kagwa. Di mas sila. So isa sa mga Action Boy matagtas ang tips bala kung paano mangin interested sila sa mga arts bala Action Boy, dancing, arts, drawing, painting, singing, and whatsoever nga basta arts Action Boy. Ang knitting din na yan. Ang knitting. Ano na siya? Ang gansilyo, bla. Ate, dala na naguro sa arts. Cross-stitch. May mamo na. Sa Action Boy, ang una nga himuon sa aton mga parents, yung mga ka-aksyon. Una, dapat hatagan gid-ana nila sang ideya ang ilang mga kabataan. Para sa drawing. Oo. Mag-drawing simple lang nak mo di kasugod small circle. Big circle. Biggest circle. Bigger circle. Biggest circle. Again, small circle. Tingnan mo sa sang ikog detay. Tangan mata. Tapos may mga kuring na. Silay ko again. May mga videos na dito. Branga muna, kuring na sa anak. Pangontrata na sa rat. Year of the Rat, subong. Amo nang pangontrata. Tila, ko madalas ang bata. Pati ang practice na do ka ideya lang galik. At least, sama niya sa uli ka. Ako nga yung isa sa mula na. Tapos hindi pa din, tiko pa na akong drawing sa muna. Talent, Action Boy, mga muna, no? Talent. Uy, kubilidad ba sa drawing mo? Yes. So, muna, sa may mga parents, bala nga special. Kaya kung may mga abilidad lang ko sa drawing na painting ta na ka. Ano natudlo mo kay Renz? Buno painting ta na ka. Na-paint ta na ka. Ano natudlo mo kay Renz? Because ano natudlo mo kay Renz nga arts? Art? Wala. More on sports. More on sports. Bongga mo more on sports. Ikaw na nga Kita mo ko sa una, kadalagan lagan ko sa field kaya natudlo ako gana mapampa ko sa football. Ito yung football player ko sa una mo. Sports nut kagali. Sports nuts. Ang mga nakantag, di ba? Kung hili ka sa sports nuts. Correct? Papaya. Amo na siya. Tawag si mo, sports nuts. Kung ano lang yung kailigan mo, like mamabay health. NUTS.
Ah, yes. Ano pag-ichabiya? May nuts blang ino TS. Yes. May nuts blang K. Yes. So, amo na siya, Action Boy. Amo na siya kung hilig ka man sa healthy, daw ka healthy nuts ka. Healthy nuts. Di ba? May nakuha ka sa ako. Coconut. Coconuts. So, amo na, Action Boy. Di ba, makatay ka sa ideya sila, pwede ka magpatugtog, dra ba lang patokar ka da sang saot-saot. At least, kung manamihan sila, masabay-sabay sila, dra ma-develop ang ilang... Maka-TikTok siya? TikTok. Art man na? Galing kay ang TikTok, Action Boy, do... Art mo rin yung theater? Oo, yung masaot-saot kada or ano. Kaya kayo kisa. Kamu ba lang ang mga maskong graduate? Di ba ka mga Artihan. Artihan, galaya. Basta mga kami, Action Boy. Malalam ko ano gusto, mga talent, kaya pagwa naman. Kita ko na, some of your talents nakita ko na. Yes, of course. Kita mo, recommend ko giganit na yan. Recommend ginawa mo. Nami ako sa gina-recommend mo Action Boy. So, magpatokar ka Action Boy or kanta da bala at least makasabay. Meron dan mga bata ka sabay-sabay. Sabay nan. Galing ka isa para na magtudlo kasi masabay-sabay ang kanta ti ang gatudlo ng isa hindi na kamubla parehas ang inyo generation bala. Sa kanta, may generation gap na gidman mo. Action Boy. Do kalain na gidman. Actually, namiyan ko sa mga sinang-unang mga kanta. Subong daan niya, hindi mo pa itulo sa bata. Sa classroom may batas. Bawal lumabas. Hindi mo na pag itudlo sa mga bata. Kaya do ka, ang mapuslanon nga lyrics man, Action Boy. Karak man. Ang mga sinang-una, bala, mga nursery rhymes, kung gagmay pa sila. Nursery rhymes, Humpy-dumpy sa little circle. Okay. Check ko muna. It's a small world after all. Kabalo ko na yan. Namig just tiyo. Namitiyo ko hindi. Ako? Ikaw? No. Thank you so much. Si classroom. Next, Action Boy. Twinkle, twinkle. Amo na sunod tudlo ko na yan. Amo na tudlo ko na. Twinkle, gawa mo na yun. Di ba gawa mo ng kamot na yun? Gawa mo na. Close open. Close open. Close open. Galing, no? Lain ng twinkle, twinkle. Ang mo naman yun. Twinkle, twinkle, little star. Yeah! Wonder what you are. Ito, payo lang. Okay. Sige. Ikaduwa, Action Boy, updan sila nga magsaot. Mayroon na kayo kumiyara ka na gani, baby, mo na na. Yes, of course. At least. At last. Sabi ko at last. Correct. Dasun lang Budusun lang So, updan sila magsaot, Action Boy. And then, next, Action Boy, pwede mo man sila updon sa imong nga pagluto, pero hindi mo sila pagpauyaton, sa basta maulaan. So, kung baga pungko, kada nakalang taon, mga kung paanong proseso. Kaya meron bilang mga gagmay, pang bata, Action Boy, sila nang galuto, sila nang pagalingon, pero mga safety lang nila, nga ginagamit. And then, last, Action Boy, mag-usar ka sa mga alternatibo, kasi syempre, subong sirado ang museum, mga entertainment center, usually, ang mga bata, summer class ng Action Boy, mga dancing, kung ano pa da. Mga painting. May mga nga summer class. Subong, wala na. Wala kasi syempre, hindi pwede ka tililipon. So, may mga videos na Action Boy, mga informative videos, mga pambata, kay pwede mo na ipalantaw sa ila. Kung maglantaw sa Action Boy, dapat ara ka man. Kaya para at least mataga mo sila idea. Alam ko mayos ako niya parents soon. Ako siguro, though, I think marami kang parent in the future. Of course, ako pa. Good mother. Yes. Mother Goose. Very beautiful mother. Ay, sorry. Dapat mo ginawa mo. Good morning, anay kay Mike Liboon. Barkada lang. Si Mike Liboon, good morning dira sa Barangay Pahanukoy. Sige. Kay Sara Escoban, Andy Delgado, Mary Grace Arroyo. Sa kay Phil Alonsagay. M. Somoso, good morning. Remia Garcia. Kay Jang Yap, good morning. Kay Kapitan Bibo Yap, good morning man. Edwin Miranda Sr., May Cautivar Duhenio, good morning. Sa kay Larry Villaflor, kay sa pamilya ni Larry, good morning. Ano? Nakadlaw ko yung Action Boy, kayo may nag-message. Daw ka-happy, gid kay kagawad, bala nakasabat, kaguro kagapon sa recitation sa inyong nga klase. Nakasabat kagid man. Na-failure? Ay, kalain. So, good morning, Action Boy, kay Camilo Sani Dingkong, kag kay Gloria Dingkong, dra sa my home site. Kag kay kay
Dabala sa may Kmart, Aksyon Boy, sa ilada nga bagger, wala nga si Efren Nombre. Kaya na hambal, pamati, gitsa ko no sa ato. Good morning, dala sa imo. No, basibla hindi amo nang baka, basta si amo siya Nombre, Efren Nombre. Good morning, thank you so much. Kaya sa aton mga Aksyon Boy, hindi ito na sila maisa-isa. Kay wala na time. Good morning and thank you so much gid sa inyo pag-upod sa amon subo nga aga. Sige, Okay, happy birthday sa tanan nga may birthday, Aksyon Boy, ha. Si ano pag ni Sir Medina, good morning, dala sa imo. Aran siya subong sa Iloilo, di ba? Wala. Aran siya subong sa Iloilo, Aksyon Boy. Sa kuha na sa Galiya sa 7 sa kuha na sa Bay sa sa third ID. Ang buti na siya subong basta aran siya sa Iloilo na wala na siya sa Negros. Okay. Sige, standby na kita mag-aksyon sa Aksyon Hotline with Aksyon Artay Hopon. Ang inyo naman rin news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon